Masobra isa ka semana halin sa napatay ang duha ka student athletes sang Ateneo de Manila University. Nagpangayo na ginman sang pasaylo ang universidad sa pamilya sang duwa nga nagtaliwan. Nanguna sa pagpangayo sang pasaylo si Ateneo President Father Roberto Yap. Sa press conference kahapon ginpahayag ni Yap nga naibaluan sang Ateneo ang sakit nga ginabatsag sang pamilya kag nahang panilang kaakig nga ginabatsag sa universidad. Suno kay Yap masakit man para sa ila nga ginasalig sa ila sanday Rene Baterbonia kag Divine Adili apang pareho sila nga wala na nakapauli bangod sa drowning incident sa team building activity sa Aurora sang Hunyo 8. To the families of Rene and Divine, we see you, we hear you. We acknowledge the unbearable pain of your mourning. We know that the grief you carry right now is compounded by an anger that is entirely natural, justified, and deeply human. On behalf of Ateneo de Manila University, I am here to say simply and directly, we are truly, deeply sorry. We apologize to the community for the agonizing pain of this tragedy. Two young men entrusted to our care did not return home, and that fact breaks our hearts. No explanation, context, or words can undo that loss. We face this moment with absolute humility, and we ask for your prayers and your forgiveness. Ang pagpangayo sang pasaylo ni Father Roberto Yap, ang presidente sang Ateneo. Sa amuan nga press conference kahapon ginaanunso sang Ateneo ang pag-resign ni Thomas Anthony Taba Baldwin bilang head coach sang Ateneo men's basketball team. Kasunod sang trahedya, nag-resign man ang team manager nga si Epoch Kimpo kaginbaton sang Ateneo ang duwa ka mga resignations. Nabalawan nga nauna na nga ginkompirma sang Criminal Investigation and Detection Group nga usisaon nila sa ila investigasyon ang posible homicide and anti-hazing violations kasunod sang kamatayon anday Adili kag Baterbonia. Sa bungad adlaw imbitaron man sang National Bureau of Investigation si Baldwin kag ang 20 ka miyembro sang Ateneo basketball team, lakip ng coaching staff kag players para sa investigasyon.